Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, pizza 19 na bulan sang Enero, tuig 2021. Ano ang mga isyu ngaton arangkadahon para karon nga adlaw? Lain subong, lain buwas. Naanda na. Doon naandad ng Pinoy kay Presidente Rodrigo Duterte. Pag-arangkada gid nga may baksina siling sang presidente, pag-abot sa Pilipinas, ako ang una nga mapabakuna. Pitik sintas, pila kadlaw lang ang nagligad, siling sang presidente, unahon ta ang mga frontliner. Senior citizen, ulihi lang ako. Arangkada ang Vice-Presidente. Siling ni Vice-Presidente Leni Robredo, dapat una ang Presidente para ang tanan nga makakita sa telebisyon nga gintoslukan ng Presidente. Hindi na mahadlok, may kumpiyansa na. Sabat naman ang spokesman sa Malacanang, hindi magduwa-duwa si Presidente Rodrigo Duterte nga mag-una pa bakuna kon piliton gid. Ang presidente na gilang siling kahapon nga paulihi lang siya. Ipauna mo himo. Amo ning report sa Norway to nga damo sang senior citizen nga nagkalamatay. Do you think ang presidente mauna? Natural presidente ka, niya natawa to. Siling sang departamento sa ikayong lawas. Kung may balatian ka sa korason, kung may kidney ka, may ginahuptan nga balatian, hindi pwede pa bakunahan. Yati may ang dason sila nga rason kung maipit ganyan. Yati yung doktor, hindi pwede. Doktor naman yung rason na mo. Siling sang doktor ko, hindi pwede. Kaya mo nang siling ko may balatian ka, hindi pwede, tuslukan ka. Kaya basi mag-untay buol mo. Di ko ikaw presidente, mapabinturar ka nga, damo na tong nagkalamatay. Ay, puwerte, oo. Di kami nga mga senior citizen, kaya man si Presidente Rodrigo Duterte, 75 naman mo. Sumaplano kami guro may paino. Matawa guro ko sa 4 ay. Bila nga, Mr. President, good morning. Kita nga mga senior citizen, paulihi kita. Kag imando mo sa bilog nga pungsod Pilipinas nga ang tanan magpabakuna. Pagkatapos mabakunahan tanan, wala na kita peligro. Sino pang malaton sa aton kung ang tanan mabakunahan na? Di kundi libre kita nga mga senior citizen, hindi ba? Pabakuna sa tanan, lulat kita. Pag siling 95% na nabakunahan na, di kundi wala na kita peligro. Kay man, wala na sang malaton sa aton. Ano pa na karong paglaton kay tanan nabakunahan na? Amo ina ang aton hulaton, no? Total, amo na gimana, kabalo ko yan nga si Presidente Rodrigo Duterte, hindi ginya magpabakuna una. Kita mo mga PSG, paunaya bakuna, para nga hindi siya maano, tapos agad yuduso nga magpabakuna una. Kung ako Presidente, di mga jesman, kadamo ito nagkalamatay, maunagi ko, una lang kamuda, kay sunod lang kami. Kalain, puwerte mo lang galing na, wala kasang palabra di honor.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Ari ho, tandaan ta ini ang palayag sang pinuno sang Armadang Kusog sang Pilipinas. Pwerte ni nga pananawan iya, i-dismantle niya ang puwersa sang New People's Army antes matapos ining tuig 2021. Ini balantayan ini. Suno sa Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gilbert Gapay, nagmando na siya sa tanan nga commander sa bilog nga pungsod Pilipinas, i-dismantle ang 54 nga nabilin nga guerrilla front pagkatapos o kung antes tuig 2021. Siling niya 22 na ka mga fronte sang New People's Army ang na-dismantle. May ara na bilin nga mga puwersa sang komunista nga suno sining mataas nga leader sang Armadang Kusog sang Pilipinas, malutos nila antes matapos ang 2021. Nyaga hina na sumong ang puwersa sang New People's Army. Kag-amo ini ang mando niya nga kinanglan ang tanan nga mga commander sa bilog nga pungsod Pilipinas mag-aarang kada na all-out operation ini batok sa New People's Army. Balantayan ini ang punto naton dire nga kon may ara giban ining kwentuhanay, kon may ara ginman linutanganay, espere nyo lang ang sibilyan. Amulan ng ako niya, ti kamo ya kumbatan mo. Ti kung kumbatan kami armas ang militar, may armas ang New People's Army, natural na ya, basta kumbatan kami inkwentro gina. All is fair in love and war. Ti kinanglan niya, hindi lang masalabat ang sibilyan. Amo na bla? Ang ginakabalakan talang niya, amo mga sibilyan sa kaumahan, kag iban pa, sa tion nga may inkwentro, sa tion nga may opasay, ang katapo sang militar kag New People's Army, ang mga inosenteng sibilyan, amo ang nagakaapektuhan. Ang akon kun inkwentro, total, amo gimanaya. Armado ang militar, armado ang New People's Army. Di natural, kumbatan sila, inkwentro. Ang akon malang ginapangabay, nga kung tani, hindi lang masapla bala, hindi lang maano, kag hindi lang kaalarma ang sibilyan, ka magbalakwit naman sa ilang mga puluyan, kay basi maigo ka sa matala nga balabla. Ang balang, hindi mo na mamangkot, ang balang nga sibilyan kay mo, kung galinupad kag binumbahanay, kundi disgrasya. Gina mo malang na, ang akon iya pananawan. Ang inkwentro, ilan na iya, may armas magtibang nga bayan. Ang aton na iya ginapangayo, nga hindi lang mahilabtan, kag hindi lang maguba ang palangabuyan, kag hindi lang magkalaigo sa nagtalang nga bala ang mga sibilyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 48. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasimanwa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio. Taon ko lang ini makadali. Ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, kung sa bagay, gin-address yan kay Sara Duterte, Mayor sa Davao. Siling niya, si Inday, hindi ko pagpadalaganon, kaya hindi niya magwanta ang naagyan ko, na mabuang ka. Sa pwesto mo kung presidente ikaw. So hindi aluyag nga na-experiensyahan niya, may experiensyahan sang anak niya, nga Mayor sa Davao. Niya kag ang pagka-presidente daw hindi angay para sa babae. Ako ya, hindi ko kumpormis na. Subo nga panahon, ang lalaki kag babae dapat pareho. Sa una pa nga panahon niya, nga kung babae ka, kung asawa ka, para ka lang sa balay, para ka lang bantay bata, para ka lang panglaba, para ka lang atipan sa imubana. Subong hindi na. Ang mga babae, subong ara na sa matag-as nga mga oposisyon. Nag-agi na kita presidente, duwa ka babae. Cory Aquino kag si Gloria Macapagal Arroyo. Sa iban nga pungsod, may mga prinsesa, may mga reyna, babae ang gadumala sa ila siniginarian. Lain na to sa una nga panahon. Subong ya, ang babae makakumpit na sa lalaki. Nagapungko na babae sa mataas nga palangakuan. May ara na babae presidente sa mga organisasyon, babae nga mga manager sa dalagko nga mga establishmento komersyal. Ang amon diri manager, babae. Ambot silingon daw hindi na kukumpormis na ya. Nga ang babae hindi makasarang sa obligasyon sa lalaki. Kadamo na sa mga senadora, kadamo sa mga kongresista, kadamo na sa mga nagapungko sa mga banwa kag kasudaran, babae nga maayo man ang pagpadalagan. Hindi ta pagkabigon second class ang babae. Ako ya hindi ako kumpormis ni. Nga ang babae daw pakanubuon mo ya, nga daw hindi makasarang sa anuman nga pwesto. Sa una pa na nga panahon niya, simpo pa na ni Magellan,
Hindi pa na pareho sa iban sa una sa pungsod Japan, kung nasawa ka, ang serbisyo mo lang sa mana mo lang. Daw, second class kaya, kung anong mando sang bana mo, tuman ka lang. Hindi na nasubong, bago na ini nga henerasyon. Wala ko yagapati, ngang ikasarang sa lalaki, hindi masarangan sa babae. So, hindi naton pagpakanubuon ang babae. Sana siling ko na, subong lain ng panahon. Kinanglan pariho na. Ang lalaki, babae, pariho. Sang una daw, ang babae sa una hindi makabutar. Amo nang ginadimanda sa unang may mga rally. Di subong arana, ang tanang nga benepisyo arana sa babae. Sa una, kung babae ka, hindi ka pwede kasulod sa militar, pulis. Subong arana, ang buot silingon, hindi naton pagpakanubuon ang babae. Kaya masarangan naton nga lalaki, masarangan nila sa babae, basi sobra pa. Wala ko gasiling nga maayog nga leader ang babae sa lalaki. Pero ang buot silingon, palariuson talang ang paglantaw. Hindi ta pagpanubuon, hindi ta magsiling nga hindi masarangan sa babae ang pila ka mga obligasyon, labi na gid ang pagpangalagad sa gobyerno. Daw hindi naman naamo. Palariho lang, equal lang kita kung anong masarangan sa lalaki, sigurado ako masarangan ina sa babae. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 56. Mabalik ako pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, internasyonal, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso sang COVID-19 sa probinsya, liwat nga nagsaka. Maid-id nga investigasyon sang siyam kamatumandog sa Capiz, ginpanawagan sang obispo. Sa balita national, emergency use authorization sang Pfizer, wala sang rason nga i-revoke sunod sa DOH. Pagtugot sa mga pharmacist kag midwives sa pagbakuna, suportado sang Malacanang. Sa balita international, inauguration practice ni Biden nauntat bangod sa sunog malapit sa Capitol Hill. Sa balita sa sports, game sang Sixers kag Thunder kanselado bangod sa COVID-19 outbreak. Balita entertainment, Angel Locsin ginatagan pagkilala sang Red Cross. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang 5 ka mga tips para hindi dali nga magtigulang. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Enero 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasang kagahon ang low pressure area nakita rin sa 65 kilometros na sidlangan sang Giwan, Eastern Samar. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nag-apekto karon sa Visayas kag Mindanao, samtang tail end naman sang frontal system ang nag-apekto sa nasilangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang Eastern Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan kag pagparagob bangod sang LPA kag sang TEFS o kung tail end sang frontal system. Ang bugos sa Visayas magin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sang LPA. Kasarangan, tubto mapasok ng huyop sang hangin, gikan na bagat na nasidlangan. Padulong nakatunda nasidlangan ang maeksperiensyahan sa nasidlangan nga bahin sa Visayas. Kagika nakatunda nasidlangan naman sa bilog nga Visayas
ang maka-esperensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga dapya sang balud. Sa aton temperatura, mabatyagan ini sa minimum nga 23.7 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag las 6:25 karon nga aga, magatunod naman las 5:49 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Of course, akong diri yang watch party una gidi si Migota Wanbol Galyo. Sunod si Jonel Halyorina. Good morning. Good morning mandira sa kay Leo Talaban sa La Castellana. Si Jonelia sa kwan ini sa Isabela naga-tanaw, no? Remia Garcia, good morning mandra sa barangay Pahanokoy. Hindi ko makita pa di Action Doors. Si Rosalie Exala, Action Boy, good morning. Kay Alex Monteza, kay Janelle Halyorina, good morning. Bia Jonathan, good morning. Greet Action Boy. Kag Ma'am Dorel, greet lang family Bia. Naga-monitor sa barangay 4 si Palay. Salamat gid. You're welcome pare. Kaya RR Montua sa ikaduha nga bakin sa gihapon ang pangako ginatindugan nga monitor samtang naga-drive araduha na banwa bongga. Pwede ba no? Ari mo no si Alex. Halong RR sa pag-drive. Drive, okay, madaludan log, no? Ang dala nun. Ano nang nabutsilingon ni Alex Montesa nga pink nga parong kapato, manok nga pink man? Manok nga pink, pero ang parong iya kapato. Ay, nano mo naman. Basi may amo na siya. Basi, kung sa tanong pagin markot, din. Oo. Diba, no? Kaya tala ko yung mga piso yung nga pink. Egin kolora na Action Boy. Uso gina mag-fiesta. Dabo ka na makita. Yes. Mga kabataan na, mabakala na yun eh, no? Jocelyn Limoon Dispoho, good morning man. Gina Hirona Fernandez, sa kay Paula Sumikay Perez, listening from Sipalay. Okay. Sa kay Leonila Tarosan, watching live via Facebook sa Purok 20, Barangay Alangilan. Action Boy, nabasa mo na Sir Alex Fuentes, no? Alex, si Alex Fuentes. Alex Fuentes. Kay classmate ko Lilian Bermudez, as usual, watching from Melbourne, Australia. Ga-enjoy kami ni Mama sa mga updates dira sa Negros. Yes. Thank you, Lilian. Sige. Si Lilian, igoro, kung magpakasal si Action Eden, siya ni ang ma-design sang gown na. Okay ka lang, Lilian? Wow. All the way from Melbourne, Australia. Ang Yes. gown ni Action Eden. Kung hindi si Lilian, si Ma'am Alma Alvarez Galyo. Ang ma-design. Ang ma-design sang gown ni Action Eden. Perfect. Ikaw ya, pili ka lang. Pili lang ko sa ila. Pili ka lang. Pwede man ang babaw kay Mamilya. Amo na. Ito nga. Oo, pili ka lang. Kaya ako lang bala. Sige. Basi mga dasun si Mana. Charot. Sige. Sige. Si Mana, mapatakos ka na? Pataka pa Australia ko. Para mapatakos. Ako gina makadto sa Australia. Galing. Very good. Okay lang? Okay lang. Sige. Ara man si... Kamalandiyan ni Eden. Kami lang na, o ni Action ano? Sabado na kapdanay kami na Action ano? Yes, danay kami. Ems Maren Magbanwa, watching from Hong Kong. Si Michael June Season, greet lang ang Sumag Youth Sports headed by Punong Barangay, Kapitan Rodney Carmona. Kumusta ni si Kapman? Dugan na kita na mo? No? Sa kay Thady Saizon, kag Rowan Ilon. Keep safe kuno sa tanan ni Energy Fans Club. May ara sila nga kanta-kanta, no? Ti Andra. Si Huma Lumina nagkanta. Si Miss Seven Heaven. Si Miss Seven Heaven, si Bia Jonathan, si pare mo Bia Jonathan. Gusto pwede guro ako mapadala mo ko sa akon nga pwede kita pamatian man na nila. Matian man nila, no? Enjoy lang na ya, ha? Kag libakon. Hindi
man Hindi man. Ano, enjoy lang na iya. Galing si Dennis, sinakwartahan niya gidya. Ay, hinaman. Kita siya yung load. Kailangan ka, Dennis, no? Ganun. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, liwat nga nagsaka ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa datos ng Provincial Incident Management Team tubtob sa Enero 17, naglambot sa 118 ang active cases alin sa 109 nga records sa Enero 11 tuig 2021. Ang syudad sa San Carlos amo may pinakamadamo nga active cases nga may 23, ganasundan sa Silay nga may 13. May 24 naman ka mabanwa kang syudad ang may single-digit number nga mga active cases. May 5 man ka mabanwa nga wala na sang aktibo nga kaso nga nalakipan sang Don Salvador Benedicto, Kawayan, Pontevedra, San Enrique, kag Valladolid. Pinakamanubong nga active cases ang record sang PIMT sa dong Enero 6 kag Enero 9 nga may 104. Base sa cumulative reports ang PIMT halin Marso 27 tuig 2020 tuig Enero 17 tuig 2021, ang Negros Occidental may total nga kaso nga 6,574, ang recovery 6,250 samtang 206 ang napatay. Temporaryo nga ginpasira ang talatapan sa National Bureau of Investigation ng NBI Bacolod matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 mga personnel sini. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni NBI Bacolod Head Attorney Renwa Baldovino, 25 mga personnel ang ginpaidalom sa RT-PCR swab test. Nagligad nga Biyernes kag Sabado kag 5 sa mga ini ang lunsay mga babayi ang nagpositibo sa COVID-19. Bangod sini suno kay Baldovino, ginmando sang Local Interagency Task Force Bacolod nga ang pagpasira sa NBI office agud mapaidalom sa disinfection. Dugang pa ni Baldovino na paidalom na sa isolation ang 5 ka mga nagpositibo sa quarantine facility sa syudad sa Barangay Villamonte. Ginpatigay naman ang contact tracing sa mga close contacts ng COVID-19 positive. Nag-umpisa ang pagpasira, nagligad nga Enero 18 tubtob Enero 22, 2021. Magabalik ang operasyon sa NBI sa Enero 25. Nagaupod naman sa yaring bayan sa pagpahayag ni NBI Agent in Charge sa Renwa Baldovino. Close kami ngayon dahil disinfection tsaka quarantine mga personnel namin. Yan advice ng AID for at least 1 week. Undergo kami ng swab test last Friday and Saturday at meron ng nag-positive. Ang kabayan sa pahayag ni NBI Bacolod in Charge sa Renwa Baldovino. Nagaupod naman sa kasubo ang 8 ka mga obispo sa Western Visayas sa kamatayon sang siyam ka mga lideres sang tumandok mangunguma nagapangapin sang duta kag kabuhi o kung tumandok nga napatay sa otoridad tialikdan nga Disyembre 30 sa Tapas, Capiz. Suno kay Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos, nag-isa ang mga obispo kang nagpanindugan para depensahan ang kabuhi sang tao, bilabi na ang nagkalamatay. Dunga pa ni Alminaza, ginakusahan ang mga tumandok nga miyembro sang NPA, bangon nagapamatok ini sa ginapatukod nga Halaur Mega Dam. Nagapanawagan si Alminaza sa gobyerno nga magtukod sang independent body para sa maidid nga investigasyon sa insidente. Gininsister sa mga obispo nga sundon ang ethical standards sa pagservice sang warrant, lakip na ang pagsuksok sang body camera. Natala na nga magapakigsapol si National Commission on Indigenous Peoples kung NCIP Commander George Largado. Buwas nga daw sa mga elders ang tumandok sang Tapas, Capiz upod kay Ruby Cabada sang IPCS kag iban pa nga miyembro sang IP political structures may angot sa kamatayon sang siyam ka mga persona kag pagkapreso sang 19 kay iban pa. Suno kay Lagardo,
Tuyo sang ilang ahensya nga usisaon ang kamatuoran kag makakuha sang dugang pang mga datos kag testimonya sa mga elders kag IP leaders sa natabo sa ilang tribo. Dugang pa nilargado ang mga tumandok sa banwa sang Tapas Capiz kag kalinog ang padayon nga nagapakigbato sa ilang kinamatarong sa ancestral domain na lakip na ang pagpamatok sa ginatukod nga Halwar Megadam. Ginkompirmar nilargado nga 8 o kung 8 sa siyam ka mga nagkalamatay ang lunsay leader sang indigenous people. Sa duga baraton nga balita lokal, ginpasa na sang Department of Social Services and Development Bacolod sa DSWD Region 6 ang listahan sa mga pigado nga mga pamilya nga napektuhan sang lockdown nga makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda sa idalom sang Bayanihan 2. Ini nga mga pamalay ang gin-lockdown o kung gin-seal off halin September 11 tungtong Disyembre 29 tuig 2020. Suno kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD, kapin 3,000 ka households ang benepisyaryo sa mga programa sa Bacolod. Sa karon nagahulat ang DSSD sang komunikasyon gikan sa Region 6 angot sa proseso kag schedule sang payout. Samtang gipahig ni Tero nga may pila pa ka mga waitlisted sa Bacolod ang ginapaabot nga magbaton sang 6,000 pesos nga ayuda sa idalom sang Bayanihan 2. Ang mga waitlisted ang mga pigado nga pamilya apang wala nalakip sa first kag second tranche sang social amelioration program. Wait na lang kami sa kung ano ang instruction sa region sa amon. Kaya naka-forward naman kami sa mga names. Mga pilatos na kanilog, ma'am? Hindi ko po sure kung pirato. Daw 3,000 plus yun na to. Mama, submit. 3,000 households. Household. Oo, kay households man. Ina-household isaman lang yan. Si Pasita Tero sang DSSD Bacolod. Sa dugang nga balita lokal, nagsaka na sa 500 ka matao ang akomodar sa Bacolod Permits and Licensing Office o PLO sa nagapaday nga Business One-Stop Shop sa Ayala Malls Capital Central. Suro kay Stella Rose Rayos ang pamuno sang PLO nagligad ni Enero 11 sang ilagin pasakaan ang kadamuon sa mga kliyente nga nagaproseso sang business permit humalin sa 300 pakadto sa 500. Dugang pa ni Rayos sa karon wala sa mga mayor nga reklamo nga nabaton ang ila talatapan sa nagapaday nga aktibidad. Nagapasiguro man si Rayos nga istrikto man nga ginamonitor ang attendance sa mga barangay sa BOS para sa pag-issue sang barangay clearance. Nagligad nga Biyernes may 7 ka mga barangay nga wala sa tiglawas sa BOS. Nagapakita man sa datos ng PLO nga mas madamo ang nagapa-appointment walk-in sa Ayala Mall kag Bacolod Government Center ikumparar sa online. Arkilahan naman sa Barangay 18 Council ay sa kabakanting lokal para himuon nga temporary shelter para sa mga watchers sa mga pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang arkilahan nga lugar ang nahamtang ini sa may 2nd Cordova Road, Barangay 18, Ciudad sa Bacolod, may kadakuon nga 12 by 50 square meters. Sunod kay Barangay 18, punong Barangay Madeline Diaz, isa ka hindi magpakilalang individual ang pagkaangot sa iya para magbulig sa mga watchers paagi sa paghatag sang libreng ilistaran. Magapahamtang man sang 50 ka mga folding beds kag ulunan ang barangay para hindi na mabudayan pa nga mapangita sang gamit ang mga watchers. Duwa man ni Diaz, wala labot sang bulig, pinansyal, maghatag man sang 2 ka sako nga bugas ang nagdonar. Nagalaom si Diaz nga magkooperar kag mangin responsable ang mga watchers. Nanguna naman si Councilor Archie Baribar sa pinakadamo nga gin-author kag napasar nga ordinansa sa 2020 kag si Councilor Dindo Ramos ang pinakamadamo nga gin-author nga resolusyon kag napasar sa nagligan nga tuig. Base sa datos gikan kay Vice Mayor Elcid Familiaran, 36 ka city ordinances ang aprobahan sa 2020. Pinakamadamo diri si Baribar nga may 9, sunod si Councilor Cindy Rojas nga may 7, Councilor Dindo Ramos nga may 6, Councilor Al Victor Espino nga may 6, Councilor Renesito Novero nga may 3, Councilor Lady Gles Gonzalez nga may 2, Councilor Wilson Gamboa Jr. nga may 1, kag Councilor Bart Orola nga may 1. Si Rojas bilang chair sa Committee on Finance and Appropriation ang nag-author sa 18 ka appropriation ordinances. Sa 2020 nakapasar ang SP sa 951 ka resolusyon kag pinakamadamo nga gin-author kag napasar si Ramos nga may 272. Sunod naman si Rojas nga may 170, Espino nga may 92, Baribar nga may 82 kag Novero nga may 68. Ginaprubahan unanimous sa konseho ang 32 ka mga resolusyon sa 2020. Legislation or ordinances authorized. Si Councilor Baribar may pinakadamo approved
ordinances. 9, then followed by Councilor Rojas, 7. Kabahin sa payag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Emergency use authorization sang Pfizer wala sang rason nga i-revoke suno sa DOH. Samtang pagtugot sa mga pharmacist kag midwives sa pagbakuna, suportado sang Malacañang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Sige, good morning na kay Alison Acevedo kag kay Michael John Season of course dira sa Chateau Elise Paranaque. Momo Moises, morning. Good morning man sa layan sa Barangay Bakong, Bago City. Ang nagatamyaw, hindi ko maintindihan ang iyang profile name. Kay Chong Kwang Ki. Samtang, mabalita ako tani. Tala. Sa kay Noel Amar dira sa Niagara Falls sa Canada. Good morning. Yes. Torko Jongko. Torks, morning na sa imo. Sa kay, of course, kay amigo ta Juan Bol Galyo, ay ginigahalin niya si Juan Bol sa aton nga, nga mamatigid sa permit. Sa kay Yasuke Cardones, good morning sa imo. Oy, ari si si Ma'am Pamela Rojane Monteroyo Candido. Day Pam, good morning dira sa imo. Now, I think dito niya siya na-assign sa Negros Oriental sa Bureau of Fire Protection. So, una siya na ang, ang head sa Negros Occidental. Subong doon sa Negros Oriental na siya. Ang bana niya ang mister niya, amo ang regional director. Subong si Sir Jerry Candido sa Bureau of Fire Protection. So sila gid nga mag-asawa niya sa serbisyo, no? Sa Bureau of Fire Protection. Kapitan Ed Pregua, ABC President sang Isabela. Good morning sa imo. Benji Bernardes, tamyaw lang sa pamilya Bernardes Doliosa, kay Juliana Roma kag sa asawa niya nga si Maria Elena Bernardes nga permigid nga pamati sa Banwa sang Binalbagan. Jean Oiseser, keep safe man. Real Gomez,
Aksyon daw pa shout out naman da sa pamilya ko da sa Barangay Abonan, Bago City. Pati ng pamilya ko sa Villeta, Bacolod City. Araga patamyaw halin kay Real Gomez watching from Bohol. Okay. Tanan ng pamilya ni Real Gomez, gina-shout out niya ka mo. Saan ta makapabuhol man? Sige lang kung magtawhay lang. Ganit man. Makapabuhol kita na. Tani, no? Carlo Abeto, morning man. Sige. Kay RJK, ano ni Samay or Jessamay. Good morning kay from Sipala, Gisrael Sportswear. Uy, mabaligya siya nga mga ano guro ay. Nagatahi guro. Katahi bala sa mga pang sports, mga pang basketball. Kaya Terry Simpronyong, good morning. Kay Rante Banaa, good morning man. Dra sa may Kiwi. Di na Kiwi Action Boy? Sa Kiwi, sa Binalbagan, de? Mo kay kabalo. Ambot lang. Mikmik Patrolya, good morning. Pag-greet ko no family Sancho. Kay Emmeline Canoy, good morning. Dra sa may Hinubaan. Felinora Oliveros, kay hambal ni Ma'am Lilian Bermudez, okay, good. Ato lang inyo patahi isang inyong agaw, isang inyong Kanto ko to next. Hindi yung patahi lang kamo ni Aksyon Eden. Kung mapagpatahi ka mo sa wedding gown. Mga pila ka anong shipping sinamaman. Ay, hindi Timingo ko ng grupo Pulian ginadiyan ni Lilian niya. Wow! Kuya, sa igon ta ka. Puli Papulion ta di siya para nga magtako sa inyong wedding gown. Gali kay basi ang wedding gown pa lang do pwede na ihanda tanan sa may pulian gidali Ma'am Lilian yo mo. Basi lang wedding gown nyo pwede nang patindog balay. Kalain. Sige lang talaga sablan na. Wow! Sana all. Kaya lovely Princess de la Peña, good morning. Nagapamati siya dra sa may Kuwait Action Boy. Ara siya sa Kuwait. Morning lang ko no sa Roto family. Kay San Legade Ortiz, matugnaw nga aga mga ka-aksyon. Watching from Alihis. Tamya ko lang si Nanay Hilda sang Santo Beta, Cadiz City. Kay Bacalso Junlex, good morning man. Perti ko nung ulan sa Don Salvador. Uy, halong-halong. Halong-halong, ano? Medyo may mga pang-pang na dala Action Boy, no? So, halong gid ha, mga ka-aksyon. So, naga-travel subong. Kaya G. Echari, good morning man sa imo. Dra sa may North Terminal. Kung nagapamati siya. Okay. You Christ Gabriel, good morning. Dra sa may DK Kapihan. Kaya Virgo September, good morning. Robert Roma, Joseph Tegle, pa-shout out lang po. Shout out, shoot out, delikado niya. Family Tegle. Kaya Christine Menyes Villalobos, good morning sa Energy Fans Club. Leiden Navarrete, good morning man. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo Ma'am Elizabeth. Kag sa family Malaka. Okay. Donito Novero, good morning Action Boy and Action Dora, always watching. Granville 1 Mansilingan. Greet niya lang kung palangga niyang asawa si Helen Novero. Sana all. Archie Ray Aripalo. Uy, ara siya. May kita na. Uy, kita da. Ang, kung nanti ko na basta may transaksyon to sa sakon. I'm Kelly Kume. I lost my job. Ano na iya? Ko na yagali. Tangkuloy. Kalain ba? Sige, standby ala kita sa aton mga balita national. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29. Detalye na sa mga balita nasyonal.
Ginpahayag sang Department of Health nga wala sang rason nga i-revoke ang emergency use authorization sang Pfizer sa piyak sang report nga 23 ang napatay dito sa Norway matapos makabaton sang una nga dose sang bakuna. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginausisa pa sa otoridad ang report bago nagapati nga wala sang labot ang bakuna sa kamatayon sang 23 ka mga senior citizens. Madumduman, ginatagan sang emergency use authorization ng Pfizer bangod sa 95% sini nga efficacy rate. Magapangabay ang Senado sa gobyerno may palayag ang presyo sa mga bakuna nga ilan na bakal. Sunod kay Majority Leader Juan Miguel Zubiri, ginakabalakan sa mga senador ang pagbakal sa gobyerno sang 25 milyones ka doses sang bakuna gikan sa Sinovac nga mayara sang 50.4% nga efficacy rate base man sa pagtuon sa Brazil. Dugang pa rin Zubiri, hindi pwede mausar ang non-disclosure agreement sa mga nagahimo sang bakuna para hindi pag-ipalayag ang presyo sa mga bakal nga bakuna. Sunod sa senador ang Sinovac ang isa sa mga pinakamahal nga COVID-19 vaccines. Nagakatingala si Zubiri kung nga ginaduso ang produkto nga wala pa nakatapos sa phase 3 trials, hindi pareha sa Pfizer, AstraZeneca ang produkto nga o kung AstraZeneca, Gamaleya kag Moderna. Sa Miyerkules nga adlaw ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya ginasuportahan ang desisyon ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga magbakal sa Sinovac bangod ini ang maayo pareha sa iban nga bakuna nga himo man sa iban nga manufacturer. Ginpahayag naman ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagapabilin nga confidential ang presyo sa mga COVID-19 vaccine bago nagapadayon pa ang negosasyon. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Vergere ang unang price list nga gin-issue gikan sa mga mamalidha ang base sa market prices gikan sa mga manufacturers kag ini ang ginusar lamang para mabulubanta ang pondo ang kinanglanon sa pagbakal sang bakuna. Ginklaro ni Vergere nga madugay na nga naganegosyo ang gobyerno sa nagkalain-lain nga manufacturers kag mayara naman sang negotiated prices. Sa nahibaluan nga una question sa publiko ilabi na ang mga netizens nga mas mahal ang Sinovac ikumpara sa Pfizer nga may mataas naman nga efficacy rate. Sa separado nga statement, nagpakabay ang DOA sa publiko nga magsalig kag respetuhon ang proseso sa pungsod paagi kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga magapasiguro nga matagan ang mga Pinoy sang pinakamaayo nga bakuna sa mas ideal nga presyo. Suportado sang Malacanang ang ginaduso nga tugutan ang mga pharmacist kag midwives sa pagbakuna sa COVID-19 vaccines. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinahanglan sang madamo nga vaccinators ang inoculation program sang gobyerno sa tuyo nga malabot ang target nga mabakunahan ng 70 ka milyon ka mga Pinoy subong nga tuig. Ginehemplo ni Roque ang natabo sa United States nga ginpaintra ang mga medical kag nursing students sa vaccination program. Una ginpahayag sa DOH Undersecretary nga si Mirna Cabotaje nga ginatun-an sa ahensya ang posibilidad nga tugutan ang pharmacist kag midwives sa nga supervision sa isa ka doktor. Ginpahayag naman sa Department of Interior and Local Government nga ang tanan nga local government units libre nga makapakinegosyar sa luyag nila nga pharmaceutical firms may angot sa pagbakal sa bakuna. Sa laging handa press briefing, ginpanumdom ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya nga kinahanglan lamang sang LGU nga magpagik-angot sa gobyerno nasyonal antes magsulod sa kasugtanan. Suno kay Malaya, tuyo sini amo nga masiguro ang kalidad sang pagbaklon nga bakuna kag ang aprobado lamang sang FDA ang mabakal sang LGU. Dako ang tsansa nga malabot sa 85% ang kumpiyansa sa mga Pinoy sa COVID-19 vaccine kung mas pabaskugon pa information dissemination. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagwa sa survey nga ginhimo sa ahensya pagi sa town hall meetings nga sang una yara lamang sa 60% kag sang ulihi amat-amat na nga nagasaka sa tubtob 80 tubtob 85%. Patag ni Vergere ang town hall meetings isa ka public consultations nga ginaghimo sa DOH agud ma-promote ang availment sa COVID-19 vaccination. Pila sa mga ginpatigayunan sa town hall meetings ang mga medical associations kag grupo sa mga nurses. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon
na sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Okay, Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning dira sa imo. John Michael Gimay, kay Migo naton Phil Alonso Guy dira sa Tokyo, Japan. Good morning. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, may agaman. Sino pa? Si Annie Raffles, do Japan. Mabra si yes, Ma'am Annie Raffles. sa Okinawa na siya. Okinawa, Japan. Okinawa, Japan. Ohayo gozaimasu. Yes, ay arigato. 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 Ang arigato do thank you man. Thank you na gani. Thank you sa pagpamati. Correct. Arigato pagpamati. Arigato sa pagmamati. Ano tindihan mo? Do ka balon tagle mo Japanese no. Oo, ayaw matamat lang. Kay Vanessa Mayo, watching while eating dinner, while having her dinner. Wow. Nyapunta, prime ribs. Aba, mayo ka pa eh. Prime ribs and cheesy German potatoes. Wow, cheesy gidya. Okay, cheesy gidya. Tayo naman, ginae kay cheesy gidya, Action Boy. Ay, hala, nadula. Okay. Sino na? Sige may napatay gali ang kuano. Ang papi. Ang papi, ang hindi ang saya sang naglala ramon. Oo. Papi daw ano ganin nga kuanay nga rasa daw husky. Yung maligya ta tani sa akong tayo ko lang tong bakal. Galing kay daw ka kuan gid daw ay ko budget. Tag 16,000. Hindi lang anay kay daw ka kuan gid ka gasto gid Joe Val i-cash na lang na. Alo. Joe Val Trinidad. Kay daw dugang pa bakal feed sang ido na. Yan. Good morning dira. Sige ka na be. Kasi na Joval Trinidad. Okay. Good morning Sir Joval. Dra sa may hindi na ko to. Kaban kala, naga-monitor siya. Okay, advance happy birthday, Sir Boy, Konong. Kag-advance happy Valentine's Day. Noel Amar, Sir. Sir Boy, si Madam Eden, maayo man mag-TikTok. Smooth and sexy like Inday Dorel. Saludo gid ako. Bugrabe saludo gid si Sir Noel, you know. Virgo September, Novi Valencia Soblado, good morning. Joy Drelon, good morning. Kay Cheryl Villaflor, dra sa may Staten Island, New York. Staten Island. Hello to my hubby Billy and friends Nympha Magallanes sa Masagana, Alihis. Sige okay? Karon naman Ganda naman Standby na sa dugay naton nga mga balita. Time las 7:39. Kag sa detalye balita international na untat ang himo nga practice para sa inaugurasyon ni US President-elect Joe Biden matapos ang nakita kasulog sa katupan niya building sa Capitol Hill. Bangod sa panghitabo, ginpagawa ang yara sa sulod sa Capitol Building. Base sa investigasyon sa mga otoridad, gikan ang sunog sa homeless encampment. Madumduman nga yara sa 20,000 ka mga National Guards ang ginpalaptas sa lugar para sa ratalana ang inaugurasyon ni Biden sa Enero 20, 2021. Balita sa patagsang negosyo, mayara naman yung pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo sa sininga semana. Ini bagod sa paggiho na naman sa presyo sa international market.
Sa anunsyo sang Sea Oil, Petrogas, Shell kag Clean Fuel, magasaka sang pisos ang presyo sa kada litro sang gasolina, 1.5 naman ang dugang sa diesel. 95 centimos naman ang dugang sa presyo sang kerosene, sang Shell kag Sea Oil. Mag-epektibo ang oil price adjustment sa Sea Oil, Petrogas kag Shell, lasais karon nga aga. Lasais kaya inasa aga nag-epekto na Las 4.1 naman karon sa hapon, mabago ang presyo sa mga produkto sa petrolyo sa clean fuel. Mag-anunsyo man ang nagkalain-lain ng oil companies ang ila sining oil price increase. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 17 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Sa ato naman nga balita, entertainment action boy, tuman ang kalipay ni Angel Locsin matapos nga ginatagan siya sang pagkilala sang Philippine Red Cross Action Boy. Sa iyang Instagram account, nag-post ini siya sang picture nga uyat niyang iyang Spirit of Philanthropy Award Sino? gikan sa Red Cross. Si Angel. Ah, okay. Alaga naman si Senator Gordon kasi Angel di ginastoryahan ta. Si Linko Action Boy. Abi ko na si Senator Gordon gin award niya akog lingon. Ay, hindi Kasi na ba yung chairman sa Philippine Red Cross? Si Angel Locsin. Yes, Action Boy. Why naman ko na mag-usin na, why naman ko na tingala sina. Of course. Kasi Angel, aktibo ni siya sa mga humanitarian program at balas sang Red Cross Action Boy. Kag sang kung madumduman mo sang 2019, si Angel ang ginkilala maning Heroes of Philanthropy sang Forbes Asia to bala? Si Angel da niya mabinuligon siya. Among siya ang angel nga tudto ni Angel. Yes, Diba? Angel sent from heaven. Above. Above. Tawag siya above. Kanta mo na. Kaya nga heaven below out. Ubas. Balita sa sports. Nadugangan pa ang mga games ng NBA giging kansilar bangod sa gyapon sa epekto sa COVID-19 pandemic. Pila ka oras antes ang tip-off, ginanunsyo sang liga ang postponement sa enkwentro sang Philadelphia 76ers batok sa Oklahoma City Thunders nga padayon kung tani kahapon nga adlaw sa Chesapeake Energy Arena. Sunod sa NBA, ang 76ers ang kulang sa mga players sa kadamuon nga kinahanglan agud madayon ang hambang. Ginpahayag nga 4 nga mga players sang Sixers ang napaslawan nga makabiyahe padulong sa Oklahoma City nga ginalakipanan day Joel Embiid, Seth Curry, Vincent Poirier kag Mike Scott. Bangod re, 6 na ang mga players nga inbutang sa health and kag safety protocol bangod sang contact tracing. Ang mga match-up ang ika-14 sa karon nga games nga ginkanselar sang NBA. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Doon tayo lang tamo overtime ba? Nakalag-lawi, ginawa. No problem. Paano, gito mo na doors. Basta gali matugnaw ang panahon ka, saka energy mo na. Of course. Man, tawa wala mag-biyernes. Kay grabe, pag hindi energy. Tama tapos ang hotline. Pwerte na. Sige. Sa biyernes, birthday ni Action Boy. Ay, gali? Yan, mo masalubin. Wala lang, napabalota lang ka mo. Kaya base may ara ka mo i-donate nga kanding. Si Ma'am Sandra Baranto bala basi bala kong kanding to ipakuha ya sa Pontevedra. Te may istoryahan nyo gina ni Action Boy. Kaya mas kaigo na sa imo sa lakyan tong kanding. Ya, pwede ito yung kalagaw-lagaw. Pwede ito yung kalagaw-lagaw ang kanding sa likod sa lakyan. Kanding ka dyan. Ano ka ni mo man? Sayang-sayang ka ba? Kalain. Good morning, Anadra, kay Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Pakaisa na siya ni ihada ko Jocelyn Song. Ate, tabla mga ihada mo gamat-amat na sila. Pila kadlaw pa lang dapat sa Biyernes. So 3 days no? To go until sa imo birthday mga ihada mo gatuhaw na. Gatuhaw na sila. Kayo man yung mga ihada mo yan no, gamat-amat sila tuhaw. Jocelyn niya nga. Perte ka siya. Makibot ka na dugay-dugay. Kibot ka lang niya. Sa ihaya. So buong bansa at mundo magse-celebrate ng
ng na iyong kaarawan. Mo siya dapat. Sa araw ng Pasko. Ano? Na siling ko gid. Edward Borromeo, good morning man. Mary Jane Abalayan sang Montevista Elementary School, good morning. Patamyaw ini ni ihada ko man na Carol Montoya. Okay. Do pila na kasi man, nagtam yung ihada mo no. Like Kani gid kaya yung birthday. Basta lapit na na birthday ko. Tamyaw ko na mga ihada ko ya kaya mga ihado. Sige, mga ihado, liog lang. Ang mga maninoy, bailan danay. Okay, dapat na ako gid mga ihado yung mga. Natamyo ako nakikada text man siya mga kuan. Na. So good morning dra kay yada ko Carol Montoya. Good morning. Boss si Dennis, sambay takan ko doors. Takan ko din. Sumbagon ta karon din. Sige. Okay. Sige, Action Boy. Sa aton balita special, ari ba lang tips kung paano bala ang hindi ka dali magtigulang. Pero sa aton dapat sige tiya smile, di ba? So, tiga kita mo, imbes manog 60 ka na sa 22, nung tabi mo tsura, manog 59 pa lang. Ikaw bongga, gini Action Boy. Di ba? Ikaw gani. 39 na, okay lang yan. 26 ka lang yan. Of course! Hindi niya basta-basta, Action Boy. Amo na dapat, kay pirmi taga-smile. Correct. Diba? Ano ganun na? Can't smile without you? Can't smile without you. Tapos, smile because you can. Smile because you can. Hindi ka lang mag-smile kung hindi mo na kaya mag-smile. Smile. Because Neverlasting smile. Sabi ko, smile because you can. You can nyo sa sineko na yan. Sineko na yan. Sa sineko na you can, di ba? Oo. Uy, ano kayo meaning na? Hindi ko ka basta mo nalipat na ko. siya, lipat na ta. Kaya do kaduga na to yan, mga nagliligaw. Di pa itong mga permi ko. Doon ko ka kagibasa about sa you can. Way pa. Kay, daw pa, kung sila, daw power watch nga grupo bala. Consumers group gali, no? Sila ni Tony Picheri na da. Okay, sige. You can. Basta ang naintindihan na ba, tanda ko na ang N, negros na mo, no? Association na gurong A. Feeling ko lang. United Consumers Association ng Negros, ano naman? Hindi na United ang U, basta ang C, Consumers Association o Negros. Perfect. Lipat lang ko sa U. Sige lang, may ma-comment kita da karon. Ganun man. Go! So, ari una Action Boy para hindi dasig ka bala magtigulang or looking young ka lang gyapon Action Boy basta nagaedad ka na. Yes. So una tanga tips para sa aton mga ka-action, ipabilin nga healthy ang imo, hindi lang lawas kundi imo nga paminsaron. Kay syempre Action Boy kung stress ba lang imo paminsaron, ga epekto na sa imo nga tsura, no? Correct. Kung stress dira imo mga brain cells mo, makatanan mga cells mo dira sa brain lawas. Brain cell? Ay, mo mga brain cell da. Isa na kapilo. Kalain. So, mo na siya. Kalain, no? Kung pirmi ka, kung nadaan stress Action Boy, nagalipot ang imo nga edad. Lifespan mo. Oo. So, dapat smile ka always and be happy lang. Oo. Kaya kung pirmi ka lang na stress, hindi ka na magtigulang. Hindi ka magtigulang. Yes. Kaya paano ka pa patil. Madad suli. Hindi ka matigulang Ay, kala. Ikaw tigulang ka mapatil. Bad man Action Boy, man din mo. Okay, pero may ka lang stress. So, dapat hindi ka kung si Maninoy, kung pa Edgar ka dagat, bala niya, ining COVID ni, kung magpa-stress ka na ya, mapatay ka ni sa stress, hindi sa COVID. Of course. So, hindi ka magpa-stress. Ano na lang ng keep yourself healthy na lang Action Boy. Correct man? Correct. Kaya dapat exercise kita ko na Action Boy. Kaya kung nag-exercise ta ko na Action Boy, ang aton ko no brain gali, meron ako no sang chemical na ginatawag brain-derived neurotrophic factor na makabulig na kuno agud malikawan ang pagka blas ang aton utok bala. So exercise. May exercise man yo para sa utok. Pagka tunaw sa imo utok. Kalain. Tunaw utok mo bino. Mo na. Kaya matabo man. Do matyagon do si mo do ang utok mo do tunaw. Ice lang. Kalain. No ice lang. Oo. Ayun naman do arite sa dalong banga ni sa aton nga Gani, anong tabo?
Nan. Hello. Nag-iiko? Nag-iiko. Iko Rosales. So, next action boy, mag-consume sa mga anti-aging nga pagkaon. Anti-aging. Like? Mga fruits dira or kung ano man dira nga nga mga blueberries. Basta mga healthy berries, foods. Mga healthy food nga duga pa hubin bala sa ato. Kaya di ba kung sige kakaon sa mga ano tawag sini mga frozen or mga fast food dira, di ba? Di ba yung mga processed na ya? So amo na duga hindi na siya anti-aging nga food. Duga dasig ka nagatigulang. Correct. So dapat kauron mo mga fresh gid ya, like mga fresh vegetables or fresh nga mga fruits na nagud malikawan ang mga pagkorinot sa imo dra nga face. Correct? And then next action boy. Ako di ka-pronounce ng korinot datong paglukot. Ala. Paglukot pagid ya. Paglukot sa imo nga guya. Do banig. Ang guya nga daw lukot ano. Butchay. Sige. So dapat yan. Okay. Healthy foods. Tapos, and then next action boy, likaway ang mga negativity. Correct. So mo gina-permit na-push black action boy. Likaway ang mga negativities kag ang negative persons. Mga ano ganita, makahililo bla mga ano ganita, mga makahililo bla nga mga tao. Kahililo nga mga tao. Poisonous. Poisonous. Kalain pag ito no. So poisonous gid no. May terms na nga mga toxic. Toxic. Toxic nga mga tao. Dapat happy thoughts lang tayo action boy. Happy thoughts, happy mind, happy life. Likawan mo ang negativity. Ang anuhan mo lang ang negative, ang dapat RT-PCR test. RT-PCR test. Dra ka lang yan. Negative. Kaya kung mag-positive ka na, delikado. Kumuli dahil sa word pa lang nga brain cells, makadlaw ka na. That sound. Hindi ang nakadlawan niyang brain cell. Ang brain cell. Hindi na yung brain cells. Hindi ka brain cell. Daw wala ka mo brain cell. Isa lang. Kalain. Kung sa simple, kasi lang nun, nano nga utok. Kalain. So, next action boy, mag-take ka sang vitamins. Vitamins and minerals. To keep your body healthy. Yes, looking young. Yes. Kaya nagpapabulig na sa ato. May vitamins na nga looking young? Ha? Hindi nag-ano ka pala, looking young. Kakamay ka vitamins. Hindi ka vitamins na looking. Nung dumaan ko na dito sa Sibulan bla? Oriental. May na-estaran kami ito ang ngalan sa testaran namon looking in. Atood ka. Ngayon mo nangalan sa looking in. Sang in niya. Looking in. Grabe no. Pinag-isipan niya ginagurasyon boy mo. Tikon gwa ka na, tikon diya looking out. Kasabado. Kung magpasulod ka, looking in. So, kaya sa action boy, dumalingaw ka man sa mga ngalan, sa mga store, mga may nakita ko gano'n sa, ang Changi, ang ngalan, si 7 Evelyn. 7 Evelyn. Ay, kanami, no? Tingin katuan siya sa manager sa kagin pa isyan. Kagin gamit, siya ang, pati ang color. Welcome to 7 Evelyn Store. First, nanay, ka-creative sa iya, maminsan. Anyway, si Torko, Jongko, di may text ko galing na tubukan ko na panas. Ay, napanas. Ang chat ko sa'yo. Di ba mag-text siya liwat i-text liwat Torx. Yes. Sige. So, last action boy. Buin-buin ni ang take sang carbs kag sugar. Carbohydrates. Carbohydrates, aram na sa rice, bread, kamote, bread, bread Duido ba? Ara na siya action boy. Sila na sang brinsel. Ha? Brinsel kag bread. So sa mga action boy, sa mga diet bala nga gambal sila nga hindi lang ako mag-rice tinapay lang ko. Wow. Mas nakabalong ka mas dako pa na ang carbohydrates sa tinapay. Hindi lang ako mag-rice tinapay lang ko soft drinks. Tinagdugan na gani.
Yeah. Uy, ko bala ka rice today. Oo. Ikaw ko, puro lang tinapay. Ate. Tuwa mo lang sa loaf. Kala, isang timasal. Grabe na. Nakaya mo na. Ako na tayo ko na. Pila ka. Oo, basta namit lang tinapay. Pila ka kuha na. Pila ka slice na ang tuwa sa loaf. Depende sa sa loaf. tinapay. Oh, Depende sa ano. Kunyara, nga dako, meron magkamay. Nga loaf bread mo. Kaya kung di siya kapahimo, kung bala daw, sandwich bala na, nang daw may patis kung ina bakal mo. Pag mahimo ka daw, amo nang loaf, ang loaf bread ginagamit ko. Tatlo ka, sampaw na yan. Ay, mo ginakaon. Tatlo. Pwede no. Pwede. Tapos lagko pa na nga loaf. Oo. Hindi mo na basta-basta. Ikaw na Tatlo lang ka tagduha-duha. Ay, totoo. Hindi napay mo isa ka loaf mo, ay isa ka kwan, isa ka slice. Ibutang mong patis do nga kag itab sa buwan sa isa kada napay kundi isa na siya. Ti bali tatlo sina. Ay, ikaw na Parte na. Fairness nga. So dali ko na. So dugay ko na magtigulang magamo na. Ti magamo na duda sige kira matigo hindi ko na mag-confirm. Kalay. So dapat balance action boy. Actually kinanglan to man ang carbs. Balo ka everything in life is dapat balance. Balance sa siya tanan. Hindi man ta silingan, hindi kita sa mga carbs. Basta balance lang. Namit ko nung pare sa loaf action boy ang pansit ni Action Eden. Kakaon siya subong pansit. No? Ay siya? Tidalaan na taniguro. Thank you, Action Eden na. Siling mo kakaon subong sa Action Eden sa pansit. Hi. Long life. Long life na siya Action boy. Clubhouse ko no hambal niya si Kate. Clubhouse. Sabi niya, clubhouse. Di bala, may isa ko kaginamian nga magkaon clubhouse. Isa ka, di ka naka-order ko clubhouse ka kamo daw nag-share kamo. Dito sa kuhan ko bla? 21. Air 21. Air 21. Yeah, 21 restaurant. Action boy. Perfect. Balog-balogin yung nag-share kami sa inyo. Ay, ito na nga yun. Balog-balogin yung nag-share kami sa inyo sandwich. Kaya katako, magito din gani. Kag kanami. Nene, Fair Campaniel, good morning dira sa imo. Kay Edward Borromeo, kag Mary Jane Abalaya na natamyaw ko na ni Kaina, no? Torko Jongko, Arias ang basahon ko ni Blang kay Kuano, kay Leo Talaba, no? Ano ba yan? From home of Bailes de Luces and rising tourism industry of Central Negros, La Castellana. Mo ginaya. Bongga na. From home. Ano to? The home of Bailes de Luces and rising tourism in Central Negros. La Castellana. Hindi dapat to ka high pitch na iya. La Castellana. Dapat tawagin na iya. Ay gali. Ano La Castellana? Doon hindi ka na sa amon ninyo sa mga pageant. Amon niya sa mga matsugay niya. La Castellana. Amo na dapat be. Kaintra ko sa una, bro. Kaintra sa una matsugay. Hindi matsugay daw, basta daw. Gay, feeling ko ano gidya? Gay. Miss Gay gidya. Miss Gay. Nga kaintra kami, puro kami lalaki. Puro kami lalaki. Sadya lang gidya. Sadya lang, puro kami lalaki. Amo naguro ang bag ano sa Action Radio. Meron ka mo di ba contest sa una? Way pa kami tiya sa una. Meron kami sa Action Radio sa una, contest to siya. Macho gay, tapos ang Iloilo to kag Bacolod nga Action Radio. Ang isa sa contestant ato si Action Henry. Gani kag si Action Brian. Section Kita Brian. ko ilang ang mga outfit Action Boy do pirdi pa. Gupagwapa to Section Brian. No. Section Henry perti man to kagwapa. Gani no. Pirdis na galing kay Kapulot. Ano pirdi sila? Daw nagdaog to Tagalilo, no? Ay, guys laguro mayo ka pang watela sa ila. Jugila magito. Pero lalaki to, ha? Lalaki gidya. Sige, okay? Ay, dali lang kayo may ginapag-greet man si Action Eden, Action Boy. Si Corporal Jessica Lizada. Happy birthday! Happy birthday, Corporal Jessica Lizada. Sa Nokpo na siya guro ay. Si ang Lizada mo na silang kapang deliver? Sa Lazada. Action Boy, bala mo? Ay, ang ginaguro kong galapit ng birthday mo na. Ginag-greet ka ni Action Eden, advance happy birthday Renato ko, no? Eden Tia. Dulce Corazon na saya. Sige.
birthday niya sa ni Del, no? Hindi siya kapamunong yun, no? Tawag na ba sa pansit mo? Ang ginalinan ko sa kurinot ang pagkuriit perme. Tsakto na. Ang pagalinan sa kurinot ang pagkuriit perme. Happy birthday man sa bata ni Larry Villaflor nga si Kate Villaflor. Happy Action birthday. boy si Rejan Tan Villalon araman kay sino gani si Anthony Jones Seblano. Si Kagawad Milagros Cesar Alita. Yes, boy, good Mila, morning mail. Kagawad. Kay si RR Muntua nakalabot siya ko nga safe siya work. Very good. Sige. Standby na kita sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, may bukas pa. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!